Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyok sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes, Pitsa 16 na bulan sang Setyembre, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga aga. Apat kakatapo sang media nagkalamatay dire sa syudad sa Bacolod. Nahauna ini sa kasaysayan sang aton pagka-media nga apat gid katapo sang aton sini nga pariho nagatrabaho sa media ang nagtalaliwan. Kalain ba tiyago, no? First time nga nabatyagan ini nakon nga daw kalain kay ina sa kagawon. Amak mo apat, isa lang kadlaw. Ay. Kalabanan sa nagkalamatay sa COVID-19, wala na bakunahan. Protesta sa mga health worker, posible base mga lapkap ini sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal sa ubusipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaya nadulong sa aton mansang DTX 500. Ang DTX 500 may detoxifying compound ini. Time, las 6:39. Siling ko kaina, first time. Malapit na ko 50 anyos na nagapangalagad sa radyo. First time ini nga natabo nga sa isa kaadlaw, apat kakatapo sang media ang nagtalaliwan. Kahapon nga adlaw, din report si Rasmor Ubas. Anay taga-Bumbo ini, karon radyo Bandira na. Ikaduha, Mawi de Los Santos. Ang report nga inisya reporter sang RMN dira sa Kabangkalan. Si Jerome Galunan, sports writer sang Sunstar. Kagkagabi, si Franklin Villanueva. Apat kakatapo sang media ang nagtalaliwan sa sulod lang sang isa kaadlaw. Daw kasubo ba tiyago, no? Amo na blabisan paano kung kisa ga kompetensya kita, kung kisa may mga isyo nga daw hindi kita mag-intindihanay sa pihak ng mga waragwagan, pero sa tion sang kalisod naga-isa kita. Ang isyo ya sa politika natural lang ina. Kada isa may ginadampigan. Ang pila kay sugilanon kung isa nga makahang-kahang natural lang ina sa katapo sa media. Pero sa panahon sa kalisod, naga-isa kita. Ang waragwagan sang Aksyon Radio Bacolod, tanan nga mga empleyado
nagaupod gid sa kalisod sining apat kakatapo sang media nga nagkalamatay sa sulod lang sang isa kaadlaw. Kay na sang hambalan ako ni Aksyon Edin Abuso sining kay Franklin lingwabi confirm gid tigin confirm kay Res Yason nagsundanay pasla programa kapon ko no sa RPN kagabi gin report na lang nga inisya napatay. Ang mga balatian ka kung anong ginkamatyan ibilin tan lang inaya sa pamilya. Ang aton lang iya nga masubo lang no? No, hindi ta mabaton. Tagti first time sa kasaysayan sang media nga apat gid sa isa kadlaw. Siguro kung magsiling itang napatay ang isa, dason nga simana, napatay naman, dason nga bulan, iniya. Isa lang kadlaw, apat kakatapo sa media ang nagkalamatay. Amo na siling kublang nga daw ga bugnaw ang akong dapa-dapa kainasang kaagahon. Bisan paano, sakit mo. Nagkilalahay ka mo, nagulupod ka mo sa malawig nga tinuig. Gulpi lang mabatian mo nga si Franklin, si Rasmor, si Mawe, si Jerome. Wala na. Daw kamudlay, no? Daw hindi mabaton. Pero amo na sila nila. Ang kabuhi isang tao kuno wala man nagadugay sa kalibutan, wala man tagabato. Pero sa nasiling na daw nakibot lang kita. Daw na maguhan kita. Nga sa history sa radyo, sa isa kadlaw, apat gid ang nagkalamatay. So sa ngalan sang Aksyon Radio, sa ngalan sang amon station manager Nuna Di Maala Magbanwa, kag ang bilog nga mga empleyado, naliwat ko, nagaupod sa kalisod sa kaupdanan naton nga nagtalaliwan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 43. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao. Kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible
and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, yun is relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya nga siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arang sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da 49 ipaiway tanay ang isa naton ka isyo, tagaan tanay igtalupangon ining tawag sa telepono diri sa Aksyon Radio, reklamo bala sa basura. Kay ti malaway man nga nagtawag diri nga di naton pagtandugon. Ang IPM ginatawagan naton ng inyo igtalupangod. Ang mga reports ni nagligan nga mga sinimana daw maayong performance sa mga panghakutay diri sa mga main road sang syudad sa Bacolod. Kaina may tawag sa telepono. So kung nagpamati ang IPM dira sa Calle Robe sa City Heights, duwa na kasimana nga wala makuha ang ila basura. Ginasulit ko, ang reklamo kaina nagtawag dire, duwa kasimana na nga wala mahakot ang basura. Ang malain pa, suno sa pumuluyo, ginalapta pa sa mga ido ang basura. So nag-apila sila, nagapanawagan sila sa IPM na kung mahimo, matalupangdan man, kag mahakot man ang basura dira sa Calle Robe, City Heights, siyudad sa Bacolod. So kapati kita nga basi ko nalimtan lang, kay man ang pila kakagahon ang report sang aton patrol, maayong performance tinlo ang mga mayor nga dalanon sang siyudad sa Bacolod. Kay man ang IPM gapangakot ini alas 10 ang gabi tugtog alas 5 sang kagahon maayo man nga pag bugtaw mo pagkaga kung may mga bisita nga maglabay sa mga dalanon tinlo ng aton dalan. Pero ining reklamo sa Calle Robe sa City Heights
dapat tagaan nyo man igtalupangod. Basin nalimtan nyo bala, ti tuod man, ti kundwa kasmana nga wala mahakot, manimaho na naya ang Ruby Street dira sa City Heights. So kapanawagan sila, siling sang tagtawag, siling niya daw mamasyar ko tani ko kay Mayor Bing. Pero niya kung pwede malang, base pa lang mabatian man sang IPM kag matalupangdan man nila kag mahakot ang basura dira sa Calle Ruby, City Heights, Siyudad sa Bacolod. IPM, good morning. Batian nyo? Medyo duaw-duawan nyo man to ang Calle Ruby sa City Heights. Kay ang pumuluyo ga reklamo na, duwa kasimana purti na kung hindi mahakot ang basura. Ang malain suno sa ila kay porteged ang linapta sa basura ang nagalapta ido. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ni. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70. Monitor kita, husto ni si Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga dapat ang publiko ilagid tungdan kag magpabakuna. Kay nagwa nga kalabanan sa ginreport nga napatay tungod sa COVID-19, wala mabakunahan. Di madamo nga mga pasyente ang naghulat pa para ma-admit sa ospital, ha? Mga ospital subong di na magbaton pasyente. Kinahanglan hindi kagid magmasakit kay basi madisgrasya ka. Siling sang Vice Mayor, hindi lang ospital sa syudad sa Bacolod ang puno, kundi bilog nga probinsya. Sabi nyo, ining paandam, hindi lahog-lahog ni. Ang laban nga nagkalamatay, wala mabakunahan. Among manapanawagan ni Dr. Chris Surungon. Kahapon, daw tunga sa adlaw, sobra gani ko to sa Ayala. Kundi may second dose na to kahapon. Nanilag ko to sang nagakatabo. Makapoy maning obra ni Dr. Chris Surungon. Pubilib ko mo. Daw maagwanta kay hubin pa eh. So, sportes pagkadamo-damo nga nagpabakuna. Moderna ang ginpabakuna kag Pfizer. So, sportes pagkadamo. Pero, nagapati kita sa panawagan ni Surungon nga kinanglan magpabakuna, subong na. Hindi na pagulaton pa nga lala ka na. Kag makadumdum ka magpabakuna. Kaya kadamo-damo na, sang ila eksperyensya, isandig mo din sa mga doktor nga may eksperyensya ya, kag among nagapatigayon sa pagpabakuna, nga madamo ang nagkalamatay nga wala ya mabakunahan. Wala man sila gasiling nga kung mabakunahan ka, hindi ka malatnan. Pwede ka matapikan liwat sang COVID nga kagaw, pero hindi grabe. Ang botsilingon, kung iguon ka ginman, dako tsansa mo ya nga makarecover. Kay may ara ka panampat sa lawas, pero kung wala ka mabakunahan, kag kung iguon ka sang lala nga kagaw lagi na gid ang Delta variant, may kadisgrasyahan nga matabo sa imo. Ako yaga upod gid panawagan sang Vice Mayor ni Dr. Chris Surungon. Now na, hindi na pagulatabwas, kung may tsansa, pa-schedule na, magpabakuna na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriasian. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita.